kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bacolod Councilor Carl Lopez nagaduso sa Sangguniang Panglungsod nga magpapanaog sa resolusyon nga nagahingyo sa alkalde nga magpagawa sang cease and desist order iniangot sa gina-develop sa karon nga resort sa barangay Pahanukoy samtang private contractor ang nagpaatag tuhoy sa ginahimo nga clearing sang alagyan sa barangay Kabatangan sa sudad sang Talisay. Yaring report ni Marty Go. Ginduso ni Bacolod Councilor Carl Lopez sa session sang Sangguniang Panlungsod sini nga hapon ang pagpagwa sang resolusyon nga nagahingyo kay Mayor Evelio Leonardia nga magpapanaog sang cease and desist order batok sa ginapatigayon nga construction sang isa ka beach resort sa barangay Pahanukoy. Ginausisa ni Lopez ang among nga proyekto kag suno sa iya wala pa sang nagakaigo nga permit ang among nga proyekto. Kabahin sa construction nga ginahimo sa lugar ang pagpangutod sang mga kahoy sang mangrove nga yara sa kilid sang Sumag River kag pati na ang pag-reclaim sa kilid sang Baybay. Ginpahayag ni Lopez nga samtang wala pa sang may mapakita nga mga nagakaigo nga permit ang tag-iya sang proyekto, pauntaton anay ang pag-develop sang lugar. According to him, those establishments have applied for the permit, but I said you cannot operate until the permit is really granted to you. That is the normal flow of how we follow the law. Sinigid lamang nga hapon nagmando ang alkalde sa City Legal Office nga magpagwa sang cease and desist order sa ginapatigayon nga proyekto sa among nga lugar. Ini ang ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino sa ilang nga session sa SP sini nga hapon. Samtang, nagpadala naman sa kay Talisay City Mayor Nili Zares ang private contractor nga si Jerry C. sang iya sabat sa ginapatigayon nila nga clearing operation sa Sitio Kampuestuhan, Barangay Kabatangan. Ginpauntat sang syudad ang mga operation sang Domingo para usisaon kung may nagakaigo ini nga pahanugot sa ahensya sang gobyerno. Ginpahayag ni C. nga may yara na sang resolusyon gikan sa Protected Area Management Board o kun pambi nga nagapahanugot sang ila special use agreement sa mga bahin sang Northern Negros Natural Park para sa isa ka integrated farm gamit ang agroforestry techniques. Gindugang panisi nga wala sila sang may ginpangutod nga kahoy sa among nga lugar kundi may pila lang ka mga kahoy nga nagkalatumba bangod sang landslide. Marty Go para sa Digicast Negros.